Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Siyam ka mga pulis sa Silay City na nakip ng anay hepe sa PNP ang napapanaugan sang 50-day suspension. 8 tanan ka mga police non-commissioned officers sa Silay City PNP ang suspended sa sulod sang 50 ka adlaw. Sulod sa kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, isa man ka anay opisyal nga na-transfer na sa Bacolod City Police Office ang nadala sa papanaugan sa suspension order sa National Police Commission 2019. Sa ginpasakaan sila sa administrative case nga grave misconduct angot sa pag-raid sa isa ka bilyaran sa syudad. Tubtob nga nagwa ang mando halin sa National Police Commission nga nagapaidalom sa ila sa suspension halin Hulyo 16 tubtob Setyembre 3. Ang 8 ka mga PNCO ang na-relieve na ang era sa Regional Personnel Holding and Accounting Unit. Sunod sa kaya, Negros Occidental Police PNP OIC spokesperson, Police Lieutenant Jude Catalogo, may gintalana na nga 8 ka mga PNCO ang NOCPO para magtalos sa mga nasuspend nga mga pulis. This is the penalty imposed. It's up to them to either to appeal or not.